Kamusta na kamo mga biyanamon nga mga Ilonggo? Kabay pakuntani nga yara kamo sa maayo nga kahimtangan kag malayo sa mga mabugat nga balatian, updanay kita liwat sa programa nga ini ag matuod nga pagtuo. Mga abyanamon, mahimo nga ginakatingala sa madamo nga mga tawo subong. Kung nga abala nga kun sa noo nga mabudlay ang pangabuhi, madamo pa sang mga nagakatabo subong nga labi pa nga nagapabugat sa pagpangabuhi sang mga tawo. Ang ginatumod nila amo ang kasubong sang mga ginamo nga nagakatabo, ang mas nagadalom nga kapigaduhon sang pangabuhi, mga kalabidad kag ang padayon pa nga paglapnag sang mga makahalalit nga mga balatian, nga madasig nga nagalaton sa madamo nga mga tawo, nga naging rason sa kamatayon sang madamo na nga mga tawo. Kasubong sining COVID-19 nga bilog nga kalibutan ang ginhalitan na sini. Nagapaminsar ang iban kung sa diin bala padulong ining mga kalalatan nga ini. Ini na bala ang ginasiling nga katapusan sang kalibutan. Gani at hagon naton suno sa Biblia. Matuod gid man bala nga may ara sang katapusan sang kalibutan. Hindi opinyon ang basihan sang aton sabat, kundi magabasi kita sa nakasulat mismo sa Biblia. Bangod ini ag mga pulong sang Dios. Pamatiin ninyo sa ikaduhang Pedro 3:10 sa badbad nga the message, But when the day of God's judgment does come, it will be unannounced, like a thief. The sky will collapse with a thunderous bang, everything disintegrating in a huge conflagration, earth and all its works exposed to the scrutiny of judgment. mga abyanamon nga mga Ilonggo masanag nga ginapamatud-an sang Biblia nga may ara gid man sang katapusan sang kalibutan. Kag ina matabo sa adlaw sang paghukom. Suno sa sitas, ang tanan nga butang mawasak sa isa ka dako nga sunog. Ang kalibutan kag ang tanan nga mga buhat nga yari diri igahayag sa pag-usisa sa paghukom. Kunamo, makakululbaan ang matabo sa mga tawo nga hindi maluwas sa adlaw sang paghukom. Bangod pagasilutan sila sa lidaw nga kalayo, kag wala sag mahimo nga panaguan ang tawo kay ang bugos nga kalibutan suno sa sitas pagasunugon. Ano ang importante nga dapat naton maintindihan? Siling sa sitas, ang adlaw sang paghukom sang Dios magaabot ina hindi igawaragwag. Wala sang bisan sino nga tawo ag nakahibalo kon ano ang eksakto nga adlaw kag oras sang pag-abot sang paghukom, kundi ang aton Ginoong Dios gid lang ag nakahibalo. Kun amo, dapat gid ini nga mangin prioridad nga paghandaan sang tawo. Ginapamangkot sang iban, wala gali sang nakahibalo sang eksakto nga adlaw kag oras sang paghukom. Nga ginasiling sang mga katapo sa Iglesia ni Cristo nga malapit na ini matabo. Gani dapat nga paghandaan na. Wala sang ginhatag nga eksakto nga oras o kun petsa sang adlaw sang paghukom. Pero ginklaro ang mga palatandaan. Pamatiin ninyo, diri sa Lucas 21:9 tubtob 11, 27 tubtob 28, amo sini ang sabat sang aton Ginoong Hesukristo. When you hear of wars and disturbances, civil unrest, revolts, uprisings, do not panic, for these things must take place first, but the end will not come immediately. Then he told them, Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be mighty and violent earthquakes, and in various places famines and pestilences, plagues, malignant and contagious, or infectious epidemic diseases, which are deadly and devastating. And there will be sights of terror and great signs from heaven. And then they will see the Son of Man coming in a cloud, with great transcendent and overwhelming power, and all his kingly glory, majesty, and splendor. Now, when these things begin to occur, look up and lift up your heads, because your redemption, deliverance, is drawing near. Ang rason kun nga napatud gid naton nga malapit na ang adlaw sang paghukom. Bangod ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo, ang mga palatandaan kung malapit na ang adlaw sang paghukom. Siling niya,
makabati kamo sang mga ilinaway kag mga pagpakigbato. Ang pungsod magapakig-away kontra sa pungsod, kag ang ginharian kontra sa ginharian. Ang katumanan sini amo ang natabo nga First World War nga nag-umpisa sadtong tuig 1914, kag ang Second World War nga natabo sadtong 1939. Ginsiligman sang aton Ginoong Hesus suno sa sitas nga may ara sang mga mabaskog kag makahalalit nga mga linog, kag sa nagakalain-lain nga mga duog sang kagutom. Mga biyanamon, hindi bala ini mismo ang makit-an naton nga nagakatabo subong. Luwas pa dira ginsiligman sang aton Ginoong Hesus nga may ara sang mga kalalatan, mga peste, makamamatay kag makalalaton, ukon madasig nga nagapanglaton nga mga epidemya sang mga sakit nga makamamatay kag makahalalit. Kung matalupangdan ninyo, mga biyanamon, ang nagakatabo subong nahadungod sa badasig nga paglapnag sa bugos nga kalibutan, sinig makalalaton kag makamamatay nga sakit nga ginatawag COVID-19 nga nagpatay na sag madamo na nga mga tawo sa bugos kalibutan, gintagna na ina sa Biblia. Gadi hindi ginakatingala sang mga katapo sa Iglesia ni Cristo. Ang mga nagakatabo subong, bangod gintagna na ina sang aton Ginoong Hesus nga matabo. Apang ano bala ang ginapamatudaan sini kung mag-umpisa na ini nga magkalatabo? Ang siling sang aton Ginoong Hesus, kung makit-an na nga ang tanan nga mga ini nag-umpisa na nga matabo, ang inyo katubsanan, kaluwasan, nagaabot na sang malapit na gid. Kun amo, ining aton panahon subong, panahon nga malapit na ang pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo, ukod malapit na ang adlaw sang paghukom. May ara sang mga nagapamangkot. Ano kuno ang pamatuod nga may ara gid man sang matabo nga adlaw sang paghukom? Mga abyan, pamatiin ninyo ang pathag ni Apostol Pablo diri sa Hebreo 9:27 amo sini ang nakasulat. Kag sa bagay nga gintangdo sa mga tawo nga mapatay sig makaisa, kag sa tapos sina ang paghukom. Sa ginbasa ko nga sitas, masanag nga gintangdo sang Dios ang kamatayon sang tawo, kag amuman ang paghukom. Ang ginahatag sang Dios nga pamatuod nga may ara gid man nga paghukom, amo ang kamatayon sang tawo. Ano ang dapat naton maintindihan? Kung paano nga nagakatabo ang kamatayon sang tawo, patud gid nga matabo man ang paghukom. Kaya ang nagtangdo sang adlaw sang paghukom, amo man ang Ginoong Dios nga nagtangdo sang kamatayon sang tawo. Adlaw-adlaw may nabalitaan kita nga mga tawo nga nagakalamatay. Labi na gid subo nga may nagalapnag nga pandemya. Ang kamatayon hindi mapunggan sang bisan sino nga tawo. Kun amo, mangin ang pag-abot sang adlaw sang paghukom. Hindi man mapunggan sang tawo kag madali na ini mag-abot. Gani ano bala ang ginapahimo sang aton Ginoong Hesukristo sa tanan nga mga tawo, labi na gid kag madali na lang ang iya pag-abot. Ukon ang adlaw sang paghukom. Ang akon paggabasahon, pahayag sang aton Ginoong Hesus nga nakasulat diri sa Mateo 24:44, amo sini ang aton mabasa. Gani magbantay gid kamo, kay sa oras nga wala ninyo ginapaabot, ako nga anak sang tawo magaabot. Mga abyan, ang siling sang aton Ginoong Hesukristo, magbantay gid kamo. Ginatudluan kita sang aton Ginoo nga magbantay ukon maghanda kita na hanungod sa iya malapit na nga pag-abot. Nga abala kinahanglan gid magbantay ukon paghandaan ang pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Ginpaathag man niya nga ang iya pag-abot sa oras nga wala ninyo ginapaabot. Ukon wala sang may nakahibalo sang eksakto nga takna sang iya pag-abot bilang pagpamatuod. Yara bala sa ano nga sitwasyon sang pagpangabuhi ang mga tawo sa kalibutan sa pag-abot sang aton Ginoong Hesus. Mga abyan, mabasahan naton ina diri sa Lucas 17:26
tubtub sa 30. Subong sang natabo sa mga adlaw ni Noe. Amuman ag matabo sa inadlaw sang anak sang tawo. Ang tanan nagkalaon kag nag-ininom, ag mga lalaki nagpalangasawa, kag ang mga babayi nagpalamana. Tubtub sa adlaw nga si Noe, nagsulod sa arka, kag ang anaw nag-abot, kag naglumos sa ilatanan. Amuman ang natabo sa mga inadlaw ni Lot. Nagkalaon kag nag-ininom sila. Nagpamakal kag nagpamaligya sila. Nagpananom sila kag nagpatindog sa mga balay. Pero sa adlaw nga si Lot nakagwa sa Sodoma. Nag-ulan sing kalayo kag asupre didto sa Sodoma. Kag nagkalamatay ang tanan nga mga tawo. Mangin kaangay man sini sa adlaw nga ipahayag ang anak sang tawo. Sa mga sitas nga ginbasa ko matalupang danaton nga antes ang pag-abot sang aton Ginoong Hesus, ang mga tawo masyado kasako sa ila pang adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Hindi bala mga biyanamon nga iniman ang sitwasyon sa mga tawo sa panahon naton subong. Ang masami nga ginapaminsar sang tawo amo ang nahanungod sa ila mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw. Kapareho balasang pagpangita sang palangabuyan, pagpangita sang kalanunon, apang kun pamangkuton ang nahanungod sa kalalatan nga maabot sa adlaw sang paghukom. Ang madamo wala sa ila paminsaron ina. Apang ginasiling sang iban nga ang Ginoong Dios naman mahinigugmaon. Kung gulpiada ang pag-abot sang aton Ginoong Hesus, paano pa kuno makahanda ang mga tawo sina? Kung natalupangdan ninyo, kapareho sang sitas, nga ginbasa ko antes, ginsilutan sang Dios, ang mga tawo, ginpadala niya anay si Noe para magwali sa mga tawo na hanungod sa kung paano sila maluwas sa baha nga anaw. Apang ang sala nga reaksyon sa mga tawo sadto, amo ang wala nilang ginpamatian ang mga pulong sang Dios nga ginwali ni Noe. Nga para sila maluwas sa baha, kinahanglan nila magsulod sa arka, bangod dira ang duog para sila maluwas. Ang kamatuoran nga nabatian ninyo inisubong, ginapahanda na kita sang Dios. Mga abyanamon nga mga Ilonggo, ina man ang reaksyon sang iban kung mabatian nila nga ginatudlo sang Iglesia ni Cristo ang nahanungod sa kung paano bala ang tawo maluwas sa adlaw sang paghukom. Ang iban ginapabuyan-buyanan anay, kag ang iban naman wala nila ginapamatian kag ginasunod ang mga pulong sang Dios. Nga ina kuntani ang paagi para ang tawo hindi pagsilutan kundi mangin mapalad sa adlaw sang paghukom. Gani wala untat ang Iglesia ni Cristo sa pagwali. Nahanungod sa kung paano ang tawo makaupod sa mga mangin mapalad sa adlaw sang paghukom. Suno sa Biblia, sino bala ang mga mapalad nga tawo sa adlaw sang paghukom? Kag nga abala sila nangin mapalad. Ang sabat nakasulat dire sa Apokalipsis 22:12. Nagsiling si Jesus, "Pamati kamo, hindi na lang madugay kag magabalik na ako, kag daluon ko ang balos nga para sa kada isa, suno sa iya mga binuhatan." Ang mga mapalad sa adlaw sang paghukom, amo ang mga tawo nga makabaton sang balos nga bugay, halin sa aton Ginoong Hesukristo. Ano bala inang balos nga bugay nga igahatag sang aton Ginoong Hesukristo sa mga mangin mapalad sa iya nga pag-abot sa adlaw sang paghukom? Ginpaathag ina ni Apostol Pablo diri sa Hebreo 9:28. Amo man si Kristo, kaisa lang siya napatay bilang halad agud makuha ang mga sala sang mga tawo. Matuod nga mabalik siya liwat diri sa kalibutan. Pero hindi sa paghalad liwat agud makuha ang atod mga sala, kundi sa pagluwas sang mga tawo nga nagahulat sa iya. Ang bugay nga igabalo sang aton Ginoong Hesukristo. Sa mga mapalad sa iya pag-abot amo ang kaluwasan sa silot sa adlaw sang paghukom. Gani dako nga bugay nga hindi matupungan sang bisan ano nga manggad diri sa kalibutan kun maangkon sang tawo ang kaluwasan
sa adlaw sang paghukom. Mahimo nga ginapaminsar sang iban nga madamo na sila sang naipundar sa kabuhi nga nakabulig sa ila para makaangkon sag maayo nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang masami nga ginapanguyatan sang iban amo ang ila kaugalingon nga kaalam. Mga abyan, hindi mapanguyatan sang tawo ang iya kaugalingon nga kaalam para maisiguro ang iya kaluwasan. Bilang pamatuod, yari ang siling sang balaad nga kasulatan diri sa unang Korinto 1:19. Kay ang kasulatan nagsiling, dulaon ko ang kaalam sag mga maalam, kag pakawalaon sing pulos ang paghangop sang mga mangin alamon. Masanag nga hindi mapanguyatan sang tawo ang iya kaugalingon nga kaalam bilang basihan sang kaluwasan. Pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia ang dapat nga mangin basihan sa ikaangkon sang kaluwasan. Paano naman kung isiling sang iban nga madamo na sila sang naipundar nga manggad? Nakahatag pa gani ini sang kasulhayan sa ila pagpangabuhi. Mga biyan, hindi man ang manggad diri sa kalibutan ang makaluwas sa tawo sa adlaw sang paghukom. Amo sini ang pamatuod sang Biblia Diri sa Sophonias 1:14 tubtub 15 kag 18. ang dako nga adlaw sang Ginoo malapit na. Malapit na gid kag madasig ang iya pag-abot. Sa sadto nga adlaw bisan ang pinakamaisog nga mga soldado magapanghayhay. Mangin adlaw yadto sang kaakig, kagamo, kalisod, kalaglagan kag kapyerdihan. Adlaw sang kadulom kag kasubo, maitom kag magaluom nga adlaw. Sa sadto nga adlaw kun ang Ginoo magapakita sa iya kaakig, bisan ang tanan nila nga pila kag bulawan indi makaluwas sa ila. Ang buguos nga duta malaglag paagi sa kalayo sang iya kaakig. Butangan niya sing katapusan. Hinali nga pagtapos sa tagsa-tagsa nga nagapuyo sa duta. Dapat man matalupangdan naton mga biyan ang ginsiling sa sitas nga ang dako nga adlaw sang Ginoo malapit na. Malapit na gid kag madasig ang iya pag-abot. Gani dapat madasig man ang aton aksyon nga paghandaan ining pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Bangod makasiligni ang maabot sa tawo kung hindi siya makaupod sa mga pagaluwason sa adlaw sang paghukom. Kung ini ganing paglapnag sa makahalalit nga sakit ang COVID-19 nga, isa sa mga palatandaan nga malapit na ang pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Ginakakulbaan kag grabe nga halit ang gintuga sini sa mga naapektuhan. Mas labi na gid ang silot sa adlaw sang paghukom. Dapat gid nga maintindihan sang tanan nga ang Ginoong Hesukristo ang gintangdo sang Dios nga magaluwas sa tawo, gani dapat hibaluon man naton kung ano ang ginatudlo sang aton Ginoong Hesukristo nga paagi para ang tawo maluwas. Labi na gid nga kun nahanungod sa kaluwasan, madamo sang opinyon ang iban dira. Apang para hindi kita mahulog sa sayop nga pagtuo, ang Ginoong Hesukristo mismo ang pamangkuto naton. Paano bala ang tawo pagaluwason sang aton Ginoong Hesukristo sa adlaw sang paghukom? Ang pagabasahon ko, pahayag mismo sang aton Ginoong Hesukristo. Diri sa Juan 19, sa Revised English Bible, sa pagkabadbad na sa hiligay nun. Ako ang ganhaan, ang bisan sino nga magsulod sa panong, pinaagi sa akon, maluwas siya. Masanag ang sugo sang aton manluluwas sa tanan nga mga tawo. Ang bisan sino nga magsulod sa panong, pinaagi sa akon, maluwas siya. Gani para ang tawo maluwas, may ara siya sang dapat himuon. Kinahanglan gid niya magsulod ukon mangin miyembro sang ginasiling ni Kristo nga panong. Ano bala inang ginatumod nga panong? Nga dapat magsulod ukon mangin miyembro ang mga tawo para maangkon nila ang kaluwasan. Ang ginatubod nga panong, ina ang iglesia ni Kristo. Yari ang pamatuod sa Biblia. Diri sa Binuhatan 20:28, sa Lamsa, amo sini ang aton mabasahan.
Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon, kag ang bugos nga panong, nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap, agud pa kanoon, ang Iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga abyan, masanag sa Biblia nga, ang ginatumod nga panong, nga dira dapat magsulod ukon mangin miyembro ang tawo agud maluwas. Amo ang Iglesia ni Kristo. Ang Ginoong Hesus Kristo mismo ang nagsugo nga para ang tawo maluwas. Kinahanglan niya magsulod kay Kristo ukon maging katapo sa Iglesia ni Kristo. Hindi ina opinion lang namon, kundi mismo ang Ginoong Hesus Kristo ang nagtudlo. Suno sa mga sitas nga ginbasa naton, nga ang tawo kinahanglan gid nga magsulod sa Iglesia ni Kristo para maluwas. Basi magkatingala kamo nga mga biyan kun nga ang Iglesia ni Kristo. Ang dapat sudlan sang tawo agud maluwas. Yara man sa sitas. Bangod ang Iglesia ni Kristo ang nagaisahanon nga ginbakal sang dugo sang aton Ginoong Hesus Kristo. Ano bala ka sigurado nga bangod ang Iglesia ni Kristo ang ginbakal sang dugo sang aton Ginoong Hesus Kristo, ini ang iya pagaluwason. Amo sini ang pagpamatuod ni Apostol Pablo nga nakasulat diri sa Roma 5:8 tubtub sa 9, yari ang iya pathag. Pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton, bisan sang mga makasasala pa kita. Sa sini nga paagi gid pakita sang Dios ang iya paghigugma sa aton. Kag tungod nga ginpakamatarog na kita, subong sang Dios. Paagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gid kita nga tungod kay Kristo maluwas kita sa kaakig sang Dios. Mga kaabyanan, bangod ang Iglesia ni Kristo ang ginbakal sang dugo sang aton Ginoong Hesus Kristo, nakasulat sa sitas nga makasiguro gid kita nga tungod kay Kristo maluwas kita sa kaakig sang Dios. Gani ginsigurado gid sang Biblia nga ang Iglesia ni Kristo ang patod nga maluwas sa adlaw sang paghukom. Ang kamatuoran nga nabatian ninyo, nga kinahanglan sang tawo ang Iglesia ni Kristo para siya maluwas, nagakahulugan sang dako nga pagpalangga sang aton Ginong Dios. Luyag niya, nga antes mag-abot ang adlaw sang paghukom, mahimo sang tawo ang nagakadapat nga paghanda, nga may kaangtanan sa pag-angkon sang kaluwasan. Ilabi na gid subong nga makasiligni ang nagakatabo sa aton palibot, nga mga palatandaan nga malapit na ang pag-abot sang adlaw sang paghukom. Nagakatuman na, kag padayon pa nga nagakatuman, isa ini ka mabaskog nga padawagan sang aton Ginong Dios para himuon ninyo ang pag-usisa sa Iglesia ni Kristo. Ang amon pagka-Iglesia ni Kristo ang nagahatag sang kabakod sang amon paglaom, nga sa atubangan sang tanan nga mga kanlatan nga aton ginaatubang subong, may nagahulat nga dako nga manggad nga kaluwasan sa pag-abot sang aton Ginoong Hesus Kristo. Kag sang mahimayaon nga klase sang kabuhi sa banwang balaan. Binagbinagan ninyo mga abyan namon ang panawagan nga ini sang aton mapinalanggaon nga Dios. Kabay pa kuntani nga antis magin ulihi ang tanan, makaupod namon kamo sa sulod sang Iglesia ni Kristo para magululupod kita sa kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Ini ang inyo alagad, ang Utod Joy Malte. Nagapasalamat gid sang madamo sa inyo ginhimo nga pag-upod sa programa nga ini ag matuod nga pagtuo.